bilang ako ang author sa siding ordinansa, Okay. last Provincial housing. session sang Martes on second reading na. So sa Martes kaini siguro pag-aaprubahan naton ang aton provincial ordinance. Nalipat ako sang number sang provincial ordinance. Ang co-author sila si Board Member Carol Espinosa, nga naga-establishar, naga-create sang Provincial Housing Board no, sa probinsya sa Iloilo. Kag ining council no for the Provincial Housing Board, amo ini ang may gahom nga mag-provide sang halimbawa facilitate for the housing provision sa aton nga mga pumuluyo, mga informal settlers kag sa iban nga mga constituents naton sa probinsya paagi sa pag collaborate sa mga national agencies. Kag ang ikaduha, ang ining ordinansa naton Bert, para gindi sa aton, para sa inyo, no? Nga ang Provincial Housing Board gidatagaan sa gahom together with the governor, kay ang governor daw sini ang chairman, no, nga tipon sang kwarta, mag-identify sang mga areas nga malapit sa Kapitolyo, hatag o kung maka-provide sang a socialized housing program sa mga empleyado naton sa Kapitolyo. Amo inang ordinansa nga gin pasarnakon, kag refer ko ato kay Board Member Carol Espinosa, siya ang nag-improbar. Kag hopefully kung matigayo na ini, kay nag-istoryahan na man kami ni Governor Toto nga aminabli siya sini. In fact daw naka-identify na siya sang duta gani, no, para provide naton ini para sa aton mga informal settlers, kag dira guro ibutang manang ining programa naton sang housing facilities para sa aton mga empleyado sa Kapitolyo, no. I think dira sa Santa Barbara. Hopefully kung matigayon ini ang aton nga mga empleyado nga qualified dira sa provincial capital maka-avail, no, sa ginatawag nga socialized housing program sang probinsya sang Iloilo paagi sa sini nga ordinansa. No? Okay. Ang aton nga si Board Member Rolly Distora nagko-auto, nagko-sponsor, si Vice Governor Tingting nagko-sponsor man sini, kay manami ang tinutuyo sang sining ordinansa for Provincial Housing Board. Okay. So initanan na sa Gunson ang imong mga tinutuyo na nagbunga gid subong puro gini serbisyo gid para sa mapumuluyo sa bugos nga probinsya. Yes, Bert, dugay na inang ordinansa ko na nagtender lang na kay Board Caro kasi ang committee chair kasi siguro gin-refine ina. Balan mo, pareho sa akon, no? Sa una, isa lang ka empleyado, pareho man sa inyo. 25 anyos nga nag-start lang ako ya sa apartment nga isa ka kwarto upod sa nga akon mga pamilya. Kag siguro amo man ang sitwasyon naton sa mga empleyado naton dira sa Kapitolyo, no? Kay bahal subong ang patindog sang balay kag ukon sang kuan sang isa ka unit, no? So siguro with the support of the provincial government, ang aton mga empleyado sa provincial capital, hopefully in the coming years, maka-avail na kag maka-pundar sang ila kaugalingon nga balay, no? A house they call as their home. Kay kalabanan, nagarenta lang, nag-star lang dira, hasta maka-retire, wala gyapon sang kaugalingon nga balay. So hopefully this ordinance will help provide for a housing facility sa mga empleyado naton sa provincial capital. Proposed Provincial Ordinance number 2023-07-39, no, ang ordinance creating the Provincial Housing Board of the Province of Iloilo, defining its powers and functions, composition, and for other purposes. Yes,
Tama ka, Bart. Okay. So with this board, salamat gid sa imong mga panahon nga ginhatag diri sa aton programa. Yes, thank you, Bert. No? Kag salamat sa paghatag mo sa kay Gayunan. Manaming ginining programa nimo. In fact, ako gid sini nagduso nga kinahanglan may programa kita iya nga mga board members upod sa kay Vice Governor Tingting para maintindihan sang pumuluyo kung ano ang trabaho sa mga sangunyang panlalawigan. Kag paagi sa ibo, upod sa ibo upod dira, nalipat na ko sang ngalan yan Elmalin. Ermalin, oh yes. I know that you have been doing your best para ma-inform ang aton pumuluyo sa trabaho sa provincial board upod sa aton Vice Governor. Kag thank you gid sa inyong adua. Kay tungod sina naintindihan sang pumuluyo kung ano ang ginatrabaho namon yung mga board members kag kung ano ang mga ginaduso namon nga lihok pagi sa ordinansa para sa kaayuhan sa mga pumuluyo naton sa probinsya sang Iloilo. Thank you for your support, your services, more power to your program. Thank you, Alright. Gid.